Ano sa mga driver, commuter, kag tanan dira wala sang local public transport route plan nga iga-implementar sa syudad sang Iloilo sa maabot nga October 10. Suno mga puso sa hepe sang Iloilo City Public Safety and Transportation Management Office nga si Jack Kudlo may dapat pahitsuon sa mga preparasyon kag kinahanglan pa ini nga pungkuan sa mga stakeholder. Prioridad sang Iloilo City Government ang pagpinta sang loading, unloading areas kag mga signages. Subong man ang pagtumod kun sa din ini nga lugar agud talunsay na sa pagpatuman liwat sang enhanced LPTRP. Sa subong sa masobra 1,700 ka units nga kinahanglan yara pa lang sa 500 ang nagabiyahe. Magasugod naman hatag sa impormasyon ang PSTMO sa mga establishmento kag mga buluthuan angot sa mga bagong nga ruta sa idalom sang enhanced LPTRP nga ginabug-usan sang 25 ka mga ruta. 17 diri ang rationalized routes, 7 ang new developmental routes kag isa naman ang enhanced new developmental route. Samtang wala pa naaprubahan ang LPTRP sa probinsya sa Iloilo, magapabili naman sa daan nga ruta ang mga first town jeepneys nga magasulod sa syudad sang Iloilo. Very technical. That's why city engineer, city planning, upod siyang PSMO dira because hindi ni siya by simple as load and load lang kita dira. No? Gina-consider mo factor, especially ang interchange ang aton pasayro nga kung pagpanao, gidabla makasakay sa dayon for another destination niya.